banwa sang Murcia. Nakuwaliwat ang kampyonato sa Festival Dance Competition kagabi sa Panaad. Kultura kag istorya sang banwa. Ginpasundayag paagi sa pagsaot sa Panaad. Yari report. Kultura, pagtuo, pangabuhi kag palangabuhian. Ining mga elemento sang festival dance sang banwa sang Murcia nga naghimo sang ila tinabuay sa Murcia Festival bilang kampyon sa ika-4 nga tion. Mas sobre 5 ka oras nga nasaksihan sa linibo ka mga Negrense ang festival dances sang 25 tanan ka partisipante. First runner-up ang Kansilay Festival sang Silay City. Second runner-up naman ang Kabangkalan City sa ilang Udjakan Festival. I would like to thank sa natong mga kaupdanan ng Negros sa inyong pagbuling, hatag sa inyong participation at pagtigawa ng atong probinsya maging may nuswagong, maging malinaw. We have so many to offer. No? We have from the mountains to the sea, no? And we're also very rich in biodiversity. So we have the protected areas in the mountains, Northern Negros Park, Canlaon Park. We have the Sagay Marine Sanctuary, the Danhugan Sanctuary. So we have what it takes to be a diverse kind of tourist attraction because we also have the Iron Dinosaur Tour, our central. May masobra 10,000 ka mga Negrense ang nagtambong sa okasyon kag tagsa-tagsa sa ila ang naghugyaw sa ila mga banwa kag syudad. Ang Panaad sa Negros Festival ang masaksihan tubtob sa Domingo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.